sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon! Aksyon! Night Patrol! Tagbanda
Bantay sa mga hitabo sa oras ng kagabi. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Aksyon Eric Magbanwa. Ikalidad nga pagbalita. Patas nga talakayan. Aksyon Eric Magbanwa. Ginkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog kag Handurawan Awards 2021. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Eric Magbanwa. My God, I hate trucks. Isibo na ang orasan sa inyong kamarilo Action Radio Philippine Standard Time alas 9:48 na sa liwat mayong gabi. Kamusta naman mga suki nato sini nga matag parmati karon nga adlaw? Let me remind, Lunes petsa 27. Apat na tulog na lang ho. Magabulag na sa aton ang bulan sang Setyembre. Liwat naman naton abi-abihon ang bag-o nga bulan sang Oktobre. Bao kung waranta ni pandemic, mas karan na si mana, no? October best singin nilabla. Walang anay randadi kagwalda-walda. Kay ang pandemic na si COVID-19 gaaratsada pa. Lunes naman nga edisyon sa inyo sila nga palatunturan sa kinahanglan liwat naman naton nga mangin kabulog ang bilog naman nga puwersa sa aton news team. Aton sila nga mga correspondent sa liwat naman nila sila nga pagdurong sa pinakaulihi labas na tipon nga mga police report, blatter entry, record of events, opisyal nga nabalag sa police blatter entry sa aton kapulisan. Central, Southern kag Northern Negros dala na ang napulok ang mga police station. Diri sa Metro Bacolod. Ang atong sini matakang dulungan oras sa kagabihon. Ang atong sini nga Patrol 2, Crosswind Patrol. Masami nagalibot sa pinakabahin sa Metro Bacolod. Amon ginabantayan kag amon man ginahimulsuhan. Amat-amat kapag dalom sa kagabihon. Way tamang ginapangayo naton. Anano pa nga mga eventualities from where the action is. Ara si Aksyon Jan Diaz nga mag-responder back to back sa aton nga piloto Aksyon Papang Nixon Tahom. News Center sa mga update naman sa balita national, international, flash report, breaking news, update sa COVID-19. Ginatutukan rin na ni Aksyon ang Defensor. Aton presidente may ginapatagaan sa buong natawag nga Talk to the Nation. Update sitwasyon sa COVID-19 kag pila ka mga isyu concern ang aton gobyerno. Base may mga signifikante karon sa statement ni presidente. Ginabantayan ina ni Aksyon an Defensor.
At dama kita sa aton sini nga mga technical partner diri sa Studio A, Master Control sa technical side, ang porsa ni Broadcast Engineer Oliver Pason. Backup diri sa aton nga IT expert Christian James Pinares. Dito naman sa transmitter control tower sa Barangay Tarok, Ciudad Santiago, ang porsa ni Broadcast Engineer Edward Balico. Nakirandan ang inyo siniragan ang inyo siningang korman sa Action Night Patrol Program. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Op din ninyo ko sa nabini naton nga pagpangalagad isa ka oras kag 8 ka minutos. Diri sa inyo para tuntunan Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Unang abahan sa atong sila pagpagalagad ginadulong sa iyo sa kaluman sang D3 Bayo. Winner naman kita isa sa atong sila nga pasada pa premyo panalo diri sa Aksyon Radyo Bacolod. Tawagon ko dugay ang isa natong ka-winner driver ini. Nagabaton siya sang 500 pesos sa atong sila nga PPP. Pasada pa premyo panalo sang Aksyon Radyo Bacolod. Standby dugay-dugay, lawagon ko na. Karon nga gabi do nagtupa ang ulan pero hindi gid man siya baskog. Natulot taliti ko sa ka bulubulyada gid man siya pero ining gabi do hindi gid tama. May mga kabituna sa kalangitan kaina pero pagtamo ako daw nakalaka. Lagi na monitor ang pag-asa nga bagyo nga tumanog sulod pero harap pa siya sa guwa sang Philippine Area of Responsibility. Ang hangin amihan do amo pa niyang naghatag sa pag-ulan-ulan sa Southern Luzon kag Visayas. Pero ining LPA nga ginapatihan basi mangin bagyo sa pagsulod sa Philippine Area of Responsibility. Da may mga report kada may bulobaskog hangin siya nga dala. Amo man ni ang nag-injure sa paghatag dugang galom sa hangin amihan. Amo ini ang nagapaulan sa bahin sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Ay pulo pa aman pa na ko siya nga pag pulo pangilat kag pulo pa naguop. So halong lang kita sa aton nga mga kaaksyon ha. Ang natabo tong insidente bala sa tuloy nag-viral ni sa social media. Happy sang magpamilya kag sa mag-amigo. Namit tong ilang pusing-pusing sa tinatawag nilang Tinobdan Falls sa lugar sang barangay Tabili, Katmon, Cebu. Pero layo-layo pero nakuha pa sang video no. Kasi ito ng video man. Layo pero nakuha igid, catch up igid. Kuha igid. Kahapon to natabo sa Tinobdan Falls. Mga magpamilya ni kag mag-alabyan bla. Amigo, balo barkada siguro bla. Ligo-ligo siya sa falls. Isa dalo niya ang falls dito kanami pang tubol sa tubig. Porte ka tinaw, porte ka puti. Ilikom sa ibalo sa tong mga magpamilya kag mag-abyan nga nagapaligo to sa falls. Puwerte nga yung bunok sa ulan sa babaw bukid to. So may gani guro magpila. Diba sila wig-dawig ibang guro paligo pa nila. Kaya iban to nagpusing-pusing pa to pero pulo picture mo. Sus gulpi lang nagdalo ang tubi halin sa kabukiran. Nag-agi na sa force kag ginapaliguan nila. At sila plaag sila eh. Worst kay may napatay gito nga isa. Kita pa sa video. Ngara sa tunga-tunga sang bato ga kuan ga pungko property ng dalo-do sang tubi na ito iba na nakahingagaw nakatch up to sang kamera ang pag kuan siya bla pa attempt pa tani ko ang yang mga upod nga rescuehon siya gali kay di malas kay porte ang karen sa tubi dalagin siya
Pero may nauna na itong daan niya nga nadala ang 32 anyos. Ang 7 anyos. Ang 17 anyos ni nakitaan na ni Kayna. Ang 32 kag 7 anyos, upod nila sang nakasurvive hasta subong may panimakitaan. Kamo na nga sa aton nga mga kauturan, every time nga mag-ulo outing kamo bla kadto kamo sa mga nabukid nga porsyon naton di sa probinsya kay daw mo di mga falls mo. Damo pa di suba. Kaya mo ni kung isa nga do may tsimpo nga mainit, iba nga atong pamilya ga ulo outing. Medyo aware lang kamo ha. Naglalan kuan kamo mangin mabilantayon kamo. Always alert bla. Kasi nami pulo paligo da sa falls da. Sa mga suba tada kagway kamo baloglig hagunos na papanaog ang baha. Sa ginapaliguan nyo kag madalak mo bla pura palayo lang. Kamo ni natabo sa magpamilya ka mag-abya no. Sa kalibo ko na lang ginapanumdum wani ni simulod spinsa rin lang nga amo ni trahedya nga madangatan nila. Alin sa kasadyahan nagkadto sa kasubo ang ilang outing. Huwag sila magdahom-dahom nga mo to yung trahedya kag eksperyensyahan nga maagyan nila kanami sang tubod sang tubi alin sa falls dugay-dugay nagmalakapi kay grabe nagli ang daludo sang tubi pakadto sa gina paliguan nila. Kaya nga basta kani maulanon ang panahon nara ka mo sa kubukiran balay nyo ara sa suba uraga panglaba mga muda kapaligo mga muda aligmat gid kay hindi mo na ako sa mapaktan gulpi lang magdalom ang tubig. Ayos! Ang ini nga bahay sa ato sa kapagpagalagad ginadulok sa inyo ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo.
Aksyon Night Patrol Field Reports. Yari sa action dyan niya, sa observation report sa patrol. Dyan! Pasok dyan! Pasko na! Malapit na lang. Hindi pa subong, no? Hindi pa Pero subong. kapag papang Pasko na. Pasko na. May katugnaw. Ayo. Sang panhimpo. Basi bolan, di? Hindi man, maluoy ka. Labo dito, sa babaw. Damo man. Okay, good. Ang amon gini nga pananawan ni Papang, doon nag-igpat-igpat. Kaya Christmas panumdum sa ambalya, mapabakuna na gid sa. Ikaw wala sa bakuna, hindi siya makabaabaton kaayuhan. Ambalya, wala na gid sansa, kailang alam. Pero ambalya, mapabakuna gid sa. Kilang langid. Kabalo ka mo na piso nga dawa sa mga gabi. Ay tana mo din ang 24/7 nga bakuna. Kay subong nga gabi ang bako bakuna na nga daan. Tuod, no? May aras subong, bro. Ari kami din sa may Lopez East. Oo, te. Pero ka bukas di gyapon. Sa ibang lang pa pauli pa lang. Oo. Ha? Sa tamakaksyon ng gabi da, kung pauli ka mo kagway pa ka mo ka bakuna, pito mo din Lopez East ng tiwa. Diba si Papa pwede rin, hindi? Pwede, item bako dali na upod na ito sa bunga gabi, kay kabalo kayo mo nga pagbabakuna, i-live kung hindi ka pabalo, kung hindi sa kalibutan, nga nagpabakuna. Te. Ari kami di, ulat-ulat na kami di kung bakunahan, ito dugay. Ate, good. Oh, grabe ng oportunidad nga. Bako hindi mo pabasan. Oo. Kaya subong na lang, lakay ba, matulog na lang. Di may man na, special paano, makapaway siya tayo nirikta, bala? Oo, diretsyo na lang yan. Oo, sa mabakunahan ka nga ma-duty, kasi na mabakunahan ka na karon after 1 hour of sign off na ta, makapaway-suway sa rawig. Yes, diretsyo na sa dahil niya tulog At eh. hindi na siya mag-inom, kasi nabakunahan siya mo. Amo ginang isa ka reminder wala sa tanan na nga nagpabakuna, abi nila after bakuna, okay na? Hindi pwede. Dapat Oo. mapauhay ka gid, no? Gani. Bawal ang inom. Pako pala sa ginasako, no? Kung sakit ko nung pagtublo, kamera, imnan ko na nakatonto mo eh. Hindi na sakit. Hindi na Kuala na yan. Pamatsagan mo na nga sakit. Di okay ko na pang? Okay, wala ko naman pasta na lang to sa gari. Okay, good. Ang bako total, arim na kami, di ka gulang Oo, wala. Butaw, na malang dati, pwede na siya ka pabakuna, gid. Oo, ibang kinigilapagdala mo, no? Dali na kayo mabakuna to diyo. Jutay dyan, subunda, sa Lopez East. Why tao? Ay, tuod ka? Oo, kung gusto mo makuna, di kayo makuna di. Hasta na oras na daw? O 24/7 eh. Okay. Oo, mapundo ka lang din. May mga parkingan, di skilid na rin diyo. Adlaw na da, no? Gabi-gabi na da, no? Yes. Everyday na din sila? Gabi-gabi. Yes, gabi-gabi Okay. rin din sila. Kaya- Gabi ari di action Eric. Kada gabi, aras na da. Oo, adlaw ka gabi, may ari di. Ti ara man nagli daw, ti ara na, gali. Oo, ari galing tiyamba mo. Kaya action ninyo, baya mo man to? Si actually nyo Gabi doon man tayo bakuna? naka first dose na, no? Oo, gabi man to. Oh, Yung gabi bakuna. man. O, ti good, oh. Si total rin naman lang di. Si Oo. Birawon to na lang ni, Bo, no? timing talaga sa action Brian, no? I think nawara na sa? Oo, isa Nawara pala gali. first dose na First sa? dose plus action Brian. Oo. Si action na, ni. Action na, ni Tani. Oo. Ang ina-schedule di action Eric, 8 p.m. to 8 a.m. Okay. Kaya ga-break ni sila 1 hour for, ano man paway-way man Oo, nila. makapiyong-piyo, makadali da. 9 a.m. to 6 p.m. 8 p.m. to 8 a.m. naman. Kaya di is na ha, kay dra sa may 888 miyara, mandamang kung agamong 9 a.m. to 6 p.m. miyara, manadala action Eric. Oo. Ang schedule nila bukas Martes, mayroon sa South Terminal, vaccination, 10 a.m. to 3 p.m. Sa Ayala 5th floor parking, 10 a.m. to 12 p.m. Tapos Ayala South parking, amuman 10 a.m. to 12 p.m. Vaccination schedule, kabalo kung ano nga bakuna. Importante talaga yung bakuna, epektibo mo na. Gani. Din pagidbuas, eh? City Mall, Golden Field, 10 a.m. to 3 p.m. City Mall, Matagan, 10 a.m. to 3 p.m. Robinson's Place, 10 a.m. to 3 p.m. SMX, 10 a.m. to 3 p.m. Matry ko to, Bek, kung nakasulod ka to, isudlong ka di kayo, makutunta di mga nagapang vaccine, wala kayo kung nakamusta di sila? Oo. Amakon mo, ilang ang vaccination, 24/7. Gani. No, kumusta kung tama di sila, Bek, kung nami, man din ilang sitwasyon kung taga-diin sila ba siya ni taga-gobyerno. Amot kung mga estudyante, kag mga nurses ni isang barangay o kung actionary na
mga ano, sila volunteer, no? Sulod lang sa may Jollibee. Si Papang yan, musta na si Papang? Maplasta na sa maulat na form. Plaster sa? Oo, kay... At least tawhay. Oo, punta ti tawhay. Tawhay, di ba, bisang nga drive-thru ka na ba, mag-drive-thru di. Tawhay, di nga, ano ka di nga, pwede ka giri. Okay na. Ngayong gabi, no, ma-check sa di ba sa ilaw. Dari lang na action, Eric, muna sa intersection point sa Burgos, Circumference Road. And then may din na asang Jollibee, dire ka na sulod man kote sa gwardiya. Di na vaccination. Punta ko no? Sulod lagid. Ari lang kitili sa sulod sa asang fast food chain, Action Ereka. Oo. Dire sila nagbakuna. Si Papang yun din ha? Ari sulod. Sulod okay. Din dampi, sir. Adra ho? Okay. Sige. May nagpapabakuna man naman yun, may ara naman gali, may nagpapabakuna, Action Ereka. Pwede ka man din ka diretsyo, no? Pero kung adlaw lang, open man sila. Sige lang. Wala man, ano no, kapili ko na nga brand. Sino, rock na gaspera. Hindi, malantaw to, diba? Okay. May mga, ano ito, mga pabakuna ka. Really Action Ereka, may mga nurses, diba, no? Okay. May nagpapabakuna, man naman yung ura. Okay. Okay. Actually, wala ko di signal sa sulod, no? Try ko di. May vaccination. Prado, bro? Okay. Ang bakuna available. May requirement. Hindi ba from vaccination area. And then may mga listahan diri, no? Mas may mga volunteer. Diretso na, mas dasig. Diretso mo, pero makalang yung Action Erect ng form. Gani? Then diretso ka na yung bakuna dayon. No? Yung durugan mo. Hindi ka na yung malugay. Yan, ara na din niya ang tapos na vaccination. May naka-social distancing man diri. No, naka-plaster man ang ila diri nga area. Kung magpapakuna ka, dire-diretso lang Action Erect. Kaya kita durugan mo. Dasigay lang diri sa mga lugar. May nag-check man diri yung gina-obserbaran ka Manila. So, di sa mall, no? Na namo man mag-observe sa mga health protocol, no? Anyways, so far, no, ang pinakaulid ng sitwasyon ay Jollibee. No, sa tayo natin gusto magpabakuna, pwede ka madri ka diretsyo, no? Para upod ka madri yung kay Papang sa sulod, nagapungko na sa sublok ka na lang sa kunod kay Dugay. Jollibee, Lopez is na Oo, Lopez is. Kabalo ka, hindi man nga siligid nga dasig-dasig lang. Oo. Kuhaan ka man, blood pressure. Gani? Tapos i-obserbaran ka man kung eligible ka na bakunahan. Di bakunahan kay? Oo. Laki Papang kuhaan sa blood pressure. Kung papungko mo pa lang, dra ka man mismo bakunahan. Hindi ka na kinala maglilibot-libot pa. Very good. Kulat ka na lang Action Erect, no? May nag-inabot man di ka niyo. Mababakuna man siguro. At may kaya tapos bugnaw blaw, hindi init. Oo, aircon nga sa sulod. Hindi kayo mapinitinsay sa pilahay. Gani? Imo na lang niya subong niya karobot-on ka willingness kung gusto mo pa-vaccine. Correct. Vaccine ka na lang din, no? Ay kaya sa problema, Action Ereka. Anyway, mga ka-aksyon, naming kanyempos, palibot ng syudad. Kaya nasa tulad temprano, medyo nagpula, no? Kung nagtulot-talitis, ibang nga bahay naman sa syudad sa Bacorod. Madurudanlog ang aton nga dalanon. Pero sa tumatag palamati, halong gid sa nagabiyahe, mga traffic lights sa aton nabi sa Bacolod, basta pagpataklas Diyos, inapatay na ni kung nag-automatic patay. Inay lang. Ilabi na nagatabok sa intersection point, kung kayo sabi na pinagusto sila, tabok mga kaksyon, no? Like yung mga motorsiklo niyo, gasumpit ng agi. Sa mga tricycle, motorsiklo, iba na pa. No? Aldo nga, sa tataran ng mga kaksyon, so far, na pinakauling sitwasyon, sa palibot ng syudad sa Bacolod subong agabi mga kaakson. Sa totalan ng mga kaakson, tandaan ng isa sa marason sa pagtugas sa balatian sa tandawas sa mga paguyang ko ng pagnubo sa aton immune function ang mahigko or
nagsagibot sa Bacolod Aksyon John Diaz, wala sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kina Aksyon John Diaz sa The Habit Report live dira sa may Lopestis. Di may harag yapon dira nga vaccination, ha? Nami kina sa mga pabakuna kaya daw bulubog na, ho? Hindi init. Kaya na, makapamakuna na na si Papang Nixon taom, katawhay lang. Sige, balikan na lang sa Aksyon John Diaz sa tipo niya sa Aksyon Balita. Ang report, observation report ng Aksyon John Diaz, ginadulong sa Kalawan sang Evergreen Herbal Capsule, ang pinakabago epektibo kag Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Silita na sa aton sa ngining PPP. O, dugay-dugay. Arsi Ropo. Sige. Standby sa aton sining pasada pa premyo panalo. Sa ka-driver naton ang mangin winner naman. Kamagabaton sang 500 pesos. Pero danay lang kayo naunta na niya si Aksyon Rofo. Kaya nakahugpa na siya. Basi karoon na langon sa maglupag ka mag-ulan. Basa naman siya ang iyang pakpak. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. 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 Radyo. Aksyon. Radyo. Aris Aksyon Rofo dito. Line number 3 sa report. Trop, may gabi. Please come in. Yes, may connection na Eric sa tuman sini mga kaaksyon sa nabilin karon iyang inadlaw kag matapos na iyang registration sang voters registration action Eric diri sa sila ay nagalaba ang pila sa maparehistro action Eric no kag ang mga rasones nila yang pagkulang sila parehistro madamo na lang ya action Eric no kag may pila man ka mga gusto yung nag-transfer sa rehistro nila nga na diri sa may dakbanwa sa Pilaya. Samtang ang driver action na rin katublang sa Sabado sang gabi tublang aksidente Santa Maria dos to. Atong motor na nagsuot? Motor na nagsuot ang biktima si Jimar Panes. Ang driver nga si Ben Panagiton Mundoy 32 anyo sa Perigono, soltero kag pumuliyo ini sa Bago City. Kagwa na ini aksyon na Eric matapos iya nga may paghusay iya sa tunga sang sa sining tag-iya sa truck kag sa pamilya man ni Jimar Panes apang ang driver iya sang series kahapon nga aksidente man to sa din patay man si nung Ricardo Di Vinagracia kang Centerville itong kahapon sa may Bangga Carmela, Rizal Highway, ang driver sa series nga si Ray Tandog, 39 anyo sa Panigon, pumuloy man diri sa may Judakutan, Tako, barangay Mambulak, siyudad sa Siday,
ginpasakaan kaina alas 4 ang takna sang hapon formal ang ginpasakaan sang kaso nga reckless imprudence resulting to homicide and damage to property. No, so tigin wala gid pasetol ya ang pamilya sini kag ginapangayuan din ng hustisya ang kamatayon no ang inali ang kamatayon nung Ricardo Di Villagracia. So driver kon sang series sa Tandog ditinado sa may custodial facility sang Silay Philippine Station. Tanto isa naman iya ka persona nga may warrant of arrest ang voluntaryo ini nag-surrender sa katapo iya sang kapulisan diri sa may syudad sang Silay. Ini nga persona nga kinakaiwan nito Amit E. Celestial, 61 anyo sa panigon, may tawa o sa nga Hacienda Margasa 1, Barangay Ilo, Syudad sang Silay. Surrender ni sa kaina mga alas 11:15 ang takna sang aga. Inaangot iya sa warrant of arrest sa criminal case number 13145-40 o para sa kaso sining attempted homicide kag may piansay ning nagdangat sa 72,000 pesos para sa iya sa temporaryo nga kailwayan. Yung warrant of arrest gin-issue ni Honorable Judge Dainadal Chongson Trosio sa Regional Trial Court Branch 40 nga labas ni Dinis Nagbanwa sa Silay kag may pit sa ini September 14, 2021. Yung nabitan karon ng persona, gilayon man nga gin-release matapos siya makapiansa. So, nari ka mo lamang sining nga balita nga kung sino madulo mga balita nga naman official sa subtitle entry sang Silaya, Philippine Station na tamiyaw talang happy birthday kid, no? Sa kay Anay Konsihal Solomon Locsin, ang manghod ni Konsihal Enzo Locsin Action. Ari, kag sumungan, happy birthday man kay Sir June Bacaro. No, si kay gamay da sa may Villargon, mayong gabi lang da. Report! Direkta din sa may siyudad sang Silay para sa Action Night Patrol. Ako naman sa Action Grupo di Junior. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kit Action Rofo Alagit it Dita reporting live dira sa area sang Silay dala ang area sa Talisay. Ang report Action Rofo Dita ginadulong
October 1 na, Biyernes ng adlaw, 10 to 50% discount sa tanan nga Samtang nagabiyahe, magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod. Pasada Papremyo Panalo 2021. Kasi ikaw na ang tagdog sa 500 pesos sa cash sa kada adlaw. Dari lang sa number 1 AM radio station. Magkuha na sa entry form sa good na kamasakop sa Pasada Papremyo Panalo 2021. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 085 Series of 2021. congratulations kay Marlon Cadiz, 37 anyos ang Purok Santan, Barangay Handumanan. Again, Marlon Cadiz, 37 years old, taga Purok Santan, Barangay Handumanan. Ikaw ang aton nga winner sa aton sining Pasada Papremyo Panalo 2021. Batunon mo ang 500 pesos, dala ka lang sa imo sining valid ID kung i-claim mo imo 500 diri sa Aksyon Radio Bacolod. Again, Marlon Cadiz, happy birthday kag congratulations. Pasada Papremyo Panalo 2021. Samtang nagabiyahe, magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod. Pasada Papremyo Panalo 2021. Kasi ikaw na ang tagdog sa 500 pesos sa cash sa kada adlaw. Dari lang sa number 1 AM radio station. Magkuha na sa entry form sa good na kamasakop sa Pasada Papremyo Panalo 2021. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 085 Series of 2021. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Ang ato siling winner sa Pasada Papremyo Panalo 2021 ginadulong sa iyo sa kalawansang Mighty C. Dugay ka na balagan to, siya katul-katul sa panit, inang pilas kada dugay magayo, agatapat siya na Mighty C, ang alkaline nga vitamin C. Pagkabulis na rin nga mga skin diseases, kag allergies. Mighty C kag Santon Plus Herbal Capsule, kampiyon gid nga kombinasyon. Ang ini nga porso sa atong palagad ginadulong man sa iyo sa kalawansang Santon Plus Coffee Mix. Sa ato nga pagpangapi, dapat hindi lang basta-basta nga kafe. Dapat kape nga may 7 times ang vitamin C sa orange, kape nga may 4 times calcium sang sa gatas, kape nga may 4 times vitamin A sang sa carrots, 3 times sa potassium sa saging, kag may 46 ka types ng antioxidant. Santon Plus Coffee Mix, may kafe ka na, may bulong ka pa. Di mo ini sa Santons, balonggay kag soya, kape nga maayo ang benepisyo sa aton sining alawas. Santon Plus Coffee Mix, may kafe ka na, may bulong ka pa. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Mayong gabi nila kay Jerry Azero Jr., kay Mr. and Mrs. Raymond Alarcon Sagal Jr., kaya sa may Purok Santol, Barangay Mandaragan,
Paring ka na lang siya guys sa Tokyo, Japan, kay Kathleen Nang, Sir Edwin Pirado dira sa New Jersey, Hazel Huhilia sa ako nga kumari, Jolito Hitida, mayong gabigid, sa Mrs. Ronnie Gordon and family, kay Dari Pastrana, Ellen May Villegas Tres Puentes, mayong gabi dira sa imo, Veronica Santillan Manukan, mayong gabi, Botsoy, mayong gabi gid. Belated happy birthday lang kay Action, belated happy birthday na lang kahapon. Kasi kay Action Rex. So, kung imo birthday. Kathy Beer, mayong gabi gid. Jocelyn, mayong gabi gid. Sa kay Emmy Esmeralda Dolido, Homa Lumina, Eliezer Likayin, Dingdong Guzman Severino, Alex Montesa and Company, sa kay Buhawi Magallanes, Mr. Mrs. Pablito Benedicto and family dira sa Barangay Minas Sipalay City, Jose Heherson Lapinig Junio, Lily King, Martin Aliling, Jennifer Calaguda, Eddie Bit Ligaria Natad, Don Piliado Ilikin, sa mga Piliado Ilikin Cabarlis family dira sa Carlota City, mayong gabi gida. Roderick Alcantara, Deya Kim Eriman, may landira nga pagpaurok-urok. Jerry Limaco, kay kumari ko Jennifer Dislati, Melanie Calvas, Elizabeth Malakagamala, mayong gabi gida. Alex Fuentes, Paul Marvin Pasino, kay Sir Leo Dario, kay Police Lieutenant Edgar Alan Di Guzman, Deputy Police Chief sang Station 9 ng Hepeda, si Police Major Richie Goya. Magabigid. Jane Martagle, sa Barangay Palaka, Valladolid, sa mga Tagle family da. Huwayan Castro, Paul Marvin Pasino, Fernandez L. Eric, paurok-urok man sa Action Night Patrol. Kay Divino Miliasa Jr., para man gapaurok-urok man sa Action Night Patrol program. Si Maninoy Maing at Maninay Chari Salvacion de la Carlota, may gabigid. Importante nga public service, ginapaksyonan tanan nga pamilya ni Caridad Pab Ruiz Alit. Siya napatay sa September 25, ang iya lubong hiwaton sa September 30. October 3. October 3 guni. Domingo sa Sumag Cemetery ni alauna sa hapon. Ang nagapaksyon ang iya bata si Parita Jerry Alit. Jerry, condolences lang sa imo dira nga pamilya. Greet ko lang si Jenny Dulia. Happy birthday, more birthday to come. Greetings coming from my cousin Joanne. Okay. Salamat din kay Joanne. Paurok-urokid pamati, no? Sige. Alit sa report na Action Rofo, naka-standby na sa line number 1. Ang ating sili correction sa Rodon Negros, Action Roger Gutib. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Action Night Patrol Field Reports. Yari sa Action Roger Gutib, line number 3 sa report. Jeremy, gabi, please come in. Yes, Action Eric, may gabi sa mga action sa atol sa mga balita Action Eric diri sa may siyudad sa Caris Norte sa probinsya sa Negros Occidental. Medyo way kita maka-mobility mayo kada may mga kasablagan di sa aton nga sa aton di nga mobile patrol ba. Grabe. Pero okay lang Action Eric sa mga balita sa Japon tigina-monitor nato ng palibot. God nga mahatag mo natin sa itong mga tagparamati ang mga update, no? Sa karon nga
Sining gabi aksyonerek na interview naton bala si Chief PT Officer Wilmar Dolorfino Oo. ang setang Philippine Coast Guard diri sa may sudad sang Cadiz. Kag na-confirm maling mismo sa iya nga ang nabilin aksyonerek nga missing nga ginapangita na lang isang mga divers ng Philippine Coast Guard. Nagtalom dito sa may Kikugon, amo na lang yung duha. Si Manuel Auditor, amo ni siya ang tercero makinista o concerned engineer. Okay. Kag ining si Julian Dungog ang ilang cook, no? Na lunsay tanan aksyonerek sa Cadiz. Ini ang boat captain nga si Frankie Chavez. Si Frankie Chavez taga Ciudad man sa Cadiz ini ang nakita na kayo na mga pasado las 2 pero sila lang yung gabi nagdungka diri sa ang iya sili Cadaver nagdungka diri sa may commercial port upod man ang isa pagid ka I think daw steersman balan nga ni si Renante Porcelo ini ginda lamang kay inang iya Cadaver kasi ginsalom siya to sa mga divers ang Philippine Coast Guard kasi bumatang DRR mo sa siyudad sa Cadiz. At nakita sila mismo sa sulod sa sining sakayan padagat o po nili ang mother boat sa St. Peter the Fisherman 2. Tinalunod itong launa pasado ang takla sa kagahon tinarikdan nga Biyernes aksyonerek ka. So sunod sa Philippine Coast Guard yan ang duha buwas mag-resume ang igapatigayon nga underwater search and retrieval operation sa mga more or less 44 meters sa dulumon sa tubig dira sa Mesikogon sa dinalunod ang St. Peter the Fisherman 2. Ang report na nag-imbestigar naman karon ang Philippine Coast Guard kung bala ano gid ang gituraan aksyonerek ang among pagtalunod sa silinga sakayan kag may ara man nga parallel investigation nga ginapatigayon man ang Maritime Command. May katanan sa sini nga payag man sang aton nga Provincial Commander sa Philippine Coast Guard nga mismo ari kay ina diri sa may sudad sang Cadiz o sa commercial port nga si Captain Ludovico Librilla Jr. So naga-investigar sila para aksyonerek nga maibaluan gid kon mala ano gid ang gituraan sang pagkalunod sang mga sakayan kasi may ginpahayag iya ang second shipmate ali o kung assistant ni Frankie Chavez nga mabaskog ang hangin sang nagabatak sila sa pupot pero ang isa tiya isa man ka tripulante konfiskador sa mga nakaya padagat sila nga pagbatak nila tungod sa kabugat sang unod sang pupot amo ito nga nagtakilid ang sakayan kag pagkatapos sina amo to dayon ang sige-sige na dayon ang pagkalunod sang amo nga mother boat ning St. Peter the Fisherman 2. So why pa gito ma-establish kano gitong cost ito kasi nila kuno do perte ko kadamo sang isda nga nakuha to no to. Amo gani sa mga statement kagin hatag sang assistant sang boat captain no ang second shipmate kag sa statement man sabi sa mga tripulante nga iban kasi luwas atong ato na interview si Rolando Alon nga taga Banluas ang taga Sudan sa Escalante nga nagapayag saya nga first time katilugay siya po na first time nga tabo nga nagbatak sila sa pukot nagtakilid ang sakayan. So motilingon nga sa ila pagbatak sa pukot grabe ang 30 ang sulod sing isda sa pukot nga damo ganin nag-comment nga dapat pagkatapos nga daw bugat ang ila pukot tani ila na game release kag iplastar sa mayo galing kati sige man butong ang
ang ilang ilang nga makina na blang nga nagabutong sila ng pukot that is why nga why madala why mapasaka sang ila sila nga boom kag ang sakayan na mo ang ila sila nga sakayan na mo ang nagtakilid kag nalunod. So Matse ko kali Udjir, hindi nagalamatay. Guro na Udjir, basi ari ni sa sulod kay Bini mo. ang Natulugan, guro, no? Actually, galing artiko ni mo nga analisan ng generik para sila kapitan. Gamuros bulos man na sila kaya sila nga assistant mo. Kaya gapaway man siya. Kasi alauna, alas 2 sa kagahon ni. So gapaway man siya, posible gin na generik nga nagapawayway. Ang mga makinista ni siya, ang chief engineer nga si ang maya makinista nga si amo maning na gigindala man tapon ng sini nga patay naman nga lawas kasi taga Barangay Tiglawigan kahapon ya Domingo ni Sir Minyo Ronamo 50 anyos edad sa Barangay Tiglawigan ato gini sila sinerek ya usually ang makinista dito ginas dalom sa makina hindi na ya sila na yun nga makadali-dali pag saka tungod sa kadako man sang ila nga barko mo. Gani. Ang tercero makinista nga isa dire mo man ang third engineer nga si Manuel Auditor nga ti karon niya ginapatigayon pa niya nga o konbuas ipatigayon pa ni pagpangita sila liwat dito sa amo nga sakayan. Kasi daw panagani mo daw na silbalason nga may mga buhin-buhin ang ilas ni nga lawas mo kasi dugay na sa dalom daw nga ti amo na nga wala na sa kabuhi so ara na sa stage of decomposition so ang duha na lang ang ginapangita actionary no sa sini kagkonfirmado nga ti una to sang Sabado sang gabi pagkatapos sa lunod sang Biyernes sang kagahon pagka gabi wala pa to pero sang pagkaaga Sabado nakita na yun ni si Norberto Parlotso ining sonar operator nga taga-Bantayan si Romel Ingle nga taga-Cadiz nga isa ka piskador nga pamili isda so inaya Sabado sang gabi and then Domingo naman sang gabi kahapon naman si Victor Calvo 34 anyos edad ini siya Sherman man siya ang isa si Juliet Salio kay una report ni Juliet Salvo pero Salio galing apelyidos ni outside time YD anyos edad kag isa man sa kapiskador taga siyudad man sa Cadiz ini naman kay Permiro ni ang report nga taga Don Salvador Benedicto pero di gali taga Don Salvador gali nga housing diri sa may siyudad sa Cadiz ini si Juliet o kung Juliet Salio. Ang ikalima nga nakita nga sa Sabado amo ni si Chief Engineer o Mayor Makinista Herminio Ronamo nga taga Barangay Tiglawigan. So subong naman nga adlaw sa per confirmation sa alin mismo sa kay CPT Officer Wilmar Dolopino ang nakuha naman nga duha ka mga bantay among patay nga lawas nanday Frankie Chavez nga mo ang boat captain yun kag subong man Renante Porzuelo nga isa man sang chairman nga na recover naman. So ang duha buwas so puli nakita pero sunod pa to kay na sa kay Provincial Commander Librilla, Captain Librilla nga sa gihapon ang ilaya nga ang hope bala ara gihapon nga base kon nakaluwas niya sila kay dason ara lang sa mga isa ka lugar dari soy nga ti nagapanawagan man ang Philippine Coast Guard nga may pabalo na yun pero galing kay tungod sa kadugay ng aksiyonere kay sa Biyernes pa to ti Lunes sa tuwong ang tendency nga kumera na tani nga sampay sa mga lugar dali na pabalo na ang atong proper authority. Correct. Galing kasi wala pa man niya sang hindi pa man niya ma-confirm sa gihapon ang Philippine Coast Guard just hoping na ang duwa nga ini nakaluwas no kabay pa.
So, amo na, kuan kita ni pamilya kada kabudlay kasi ini si Frank Chavez gani ang balita kini nga ang kini nga asawa bag-o man lang gani ang kaliwan action Eric. Ahay. Gin batyag man sini pero ano mo na ang kabuhi bigid mapulong bala sa mo nga ti siya man ati na amo man na tabo sa iya ti amo na sila nga opdanay na sila sa iyang asawa man sa tiyak kinabuhi Sus. ang tagiya Senior Centralizer Company daw wala man gid daw na wala man ta number abi sila daw wala ta maka kadto gid kon paano kung wala may aras na release ng statement until now daw wala man sila statement actionary niya. Pero actually kadamo lang sa mga comment man nga ang tractor company mga amuning mga nagkatabo sila nga mga tinawoy maginilag na pabayaan kasi dako ng kompanya kay ila mga tao mga inabalang daw wala kabati nga nagareklamo sila pagdumala sila sini nga paghatag sang sweldo benepisyo so matulingon nga kung aton lang taon man na ina ang nagkadapat man sa mga pamilya nga nawadaan man sang ila sini nga breadwinner. Yes. Ate gina laban-laban gina ano man ya ginatagaan man niya sang sakto man nga paghatag sang nagkakaigo man para sa ila sa ginatawag nga benefits from the company kag sa mga ayon sa gobyerno sa din nga konektado like sa mga SSS kag kung ano pa na no? Nga may insurance nga pwede maklaim sa pamilya. Kaya kung tayo magkakuha ginaksunere kasi buwas gani sigo tinguhaan ta nga ba kung makakuha man pahayag Gani. sa tag-iya bilasang TriStar nga makapayag sila kung ano ginaksunere kang ila sini nga statement nga gusto man ipalambot sa pamilya pagi man sa radyo at least maapos pagbadali ang ila sini pagpalambot sa ila sini nga sentimento man kaya tabo sa ila sinaksunere nga mga tao. Oh. So, way man gina pangayo sa tanan, way man gina pangayo tanan ni by nature. Gani. Ay katabo ti ang Philippine Coast Guard ang Maritime Command di ang Marina nagapatigayon lagi sila investigasyon para at least may kay sino pagani sa kay Captain Liberia nga posible buhat magwa na ang resulta sa investigasyon mo. Oo. Kay kabayan naman sa pag-salvage wala pagpalutaw sang unit, depende na sa giya kung ila to i-retrieve ipalutawon kag i-restore ang among sakayan tiara na natilaya pero ang investigasyon niya sa Marina kag sang Coast Guard amo na iyang basihan kon nga nalunod ang ini nga sakayan actionary ka. So par kay mga interview na nga sa tiyak ba na unit pero mo na ang ginto to quote naton ang informasyon na limas mo sa aton nga Philippine Coast Guard which is the proper authority nga nag-handle sa sini nga kaso nga pagkalunod sa St. Peter de Fisherman 2. Tama na ito na ato madulang nga report, balita, informasyon, tamiya talaga ako si Kapagal Diaz, kay Kinisel Jonathan Diaz, Merry Christmas, kag subong man sa panganak tunerik, ang mga amon na tunerik, kaya wala na gid man ibang kantuan. Okay. Ara na. Ara na, matik na na. Matik na. Kag kay Toto Joel kag inayibasang ko, nga nagkapamati man, kag mayong gabi man, sabi ko, tada kay Miguno na yung manggubat. Si Toto Albic Boy hinulan, nga nagkapamati man sa ato na. Kag subong man si Bami, si Councilor Bambu po hinulan mayong gabi man. Ang aton ding amigo nga may punong, si amigo tatong Glenn Javier. Oo. Ati pamati sila ni Kapitan Gilbert Javier. Kapitan Gilbert Javier, ginami nga kapihan sa haluyan to. Kasi kanabi sila tama, kung bakit kung basi makapamasyar kami dani at Amerika. Oo. May pagkanto rin tayo ni SM Balato, nga itong nag-meeting to. Oo. Kani kung may mga timpo-timpo tayo, dito kung makanto tayo mo. Kaya may salakyan ginaan. Oo. Oo, timing ito tanay. Pero kapamati, Cap Hubert, tulig ni Cap Hubert niya, welcome to your mga taga-sun radyo kung makanto ka mo. Wow. O, sa Aluyan, sa yada nga kapihan, sa yada nga restaurant,
nga kanami katama sa ambiyan sa aksyon ni Rick. So, sa muna, ang aton kini pagdulong sa mabalita kag informasyon direkta diri sa may siyudad sa Cadiz kag norte kabag sa probinsya sang Negros Occidental. Una sa balita, una sa aksyon. Hindi sa aksyon Roger Gutom nag-report sa Bacolod. Aksyon! Radio! Una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat gid si Roger Gotib. Salamat gid sa follow-up na si Roger. Parte sini naglugdang to mga fishing boat. Anyway, may duwa pa man nga wala makitaan. Posibilidad ang search and retrieval operation. Buwas guro ti ibalik ina. Mag-resume ang Philippine Coast Guard kati may duha pa mo nga wala makitaan sa siyam nga na missing. Duha na lang ang wala makitaan. Yung pito ni patay ni tanan. Yung duwa gina expect ka kapay pa nga buhi kasi mag-amo nga kadugay natin base ibla no pero wala mas imposible ginanganangan naman sa pamilya nila mo ang development ara mas si Roger Guti ba ang nagatutok tara sa Philippine Coast Guard area sang Cadiz. Pagkabalik kita pagbalik naton ang balik ka report sa to sa Patrol 2 pagkatapos na sa nato importante nga mga pahibalo. This portion is brought to you. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang lamon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod ng mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilikan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sagsang anong nakahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala.
sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y sinsan ang mga kailangan. Responsable na pagbalita, pagdayo na italak na. Action! Night Patrol! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo!
Balik diri sa ato sila pagpangalagad. Balikan na ato sila patrol to. Balikan ta si Aksyon John Diaz. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Radyo! Action! Night Patrol Field Reports! Aksyon John, sa balik report, is ka back. Isa action na rin ginasuspetsyon miyembro sa New People's Army ang nagpangutubang karon sa kaso nga murder. Kaya matapos siya ginanadakpan sa Setyembre 25 sa katapos ng Philippine Army kaya kapulisan sa barangay Linantuyan, siyudad sang Giolngan. Ginanadakpan ang ginkilala kay Robert Estorco alias Django. Ginatudlo nga miyembro sa Regional Striking Force nga Komiteng Rehiyon Negros, Cebu, Bohol, Siquijor nga nag-operate sa Central Negros. So kay police akon kay Army Lieutenant Colonel Melvin Flores ang commander sa 6th Infantry Battalion gin-deny ang bail ni Estorco Actionerex ang Giolngan Regional Trial Court nga si Judge Arvil Delgado para sa kaso nga murder. Sunod kay Flores ang pag-aadakop kay Estorco ang tuga ko na nagalin sa isa ka intensified intelligence operation sa 62nd IB, 74th Regional Mobile Force Company, kag 2nd Provincial Mobile Force Company Actionary kung saan nakuha ni siya sa kalibre 45 pistola, kag 3 ka mga magazine nga may 21 tanan ka mga bala nga wala naglupok actionary kag ginasuspetsuhan dahon sang marijuana nga nagabugat sang 1.3 gramos. Si Estorco man ang ginaangot sa pagpatay sang CAFGO member nga si Joseph Gabia sa itong Enero 2019 kay Gretchen Navarra Perolino sang Mayo 14 sila nga 2021. Nagapasalamat din hanay sang mga katapos ng Army sa residente mismo sa lugar bago po sa ilang ipalabot ng impormasyon nga nagresulta sa pagdakop kay Estorco Action Eric nga karon nagapatubang sang lokon nabi magapatubang sa dugang kaso ng illegal possession of firearms kay paglapas sa layi nga nadumili sa pagbarigya o kung nabi pagupot sang illegal na droga. Balita gikan sa patrolang taglibot sa Bacolod Action John Diaz una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Night ka. Salamat gid Patrol 2 at Zoyabet ang kabuhusan nga pagpangalagad sa Action Night Patrol program sa Lunes nga edisyon. Liwat naman ini magatakop di Barrio balik ini buwas Martes. Ato sining mga patrol la unit reporters in action nga napalagad karon gabi sa Action John Diaz, Action Roger Gutib, Action Rofo Dita, Action Papang Dixon tao mga to piloto sa Patrol 2 sa Crosswind Patrol. Congratulations kay Papang. Nabakunahan na gid man siya. First dose. Rumpiyong sang mataya porte. New Center Action and Defensor Technical Partner Studio A Broadcast Engineer Oliver Pason backup din kay security guard tunong Banwa back to back kay security guard Campaner with IT expert Christian James Minares. Transmitter Control Tower sa Barangay Talok Sirad sang Bago Broadcast Engineer Edward Balico. Sa kala sa mga station manager Action na Magbanwa Production Chief News Director Rex Cantong. Ang inyong ng Korban Action Night Patrol Program. Ako naman sa Action Eric Magbarga sa Ringa Diyos. Amigos, hasta la vista. Ayaw magkalipat at is magtulog, magpangamuyo. Sa inyong pagpangamuyo, dala kami. Dala ako, dala ang bilog at kwerpo sa Action Radio, Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, God bless the Philippines. Sa Bacolod, Action Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Paulit-ulit na. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita,